Bus conductor ginlubong sa pansyon nga series bus ang disenyo. Gindisenyohan kangay sang isa ka series bus ang pansyon nga manginuli nga pulawayan sang bus conductor nga si Wilmar Marcelino. Ang lubong sa badong adlaw Disyembre 23, 2023 sa alas 8 sang aga sa Tuno Cemetery sa barangay Tuno, Tibiao, Antique. Sa Facebook post ni Alejandro Felipe, iya ginsiling nga linibo ka tagbasuon sa mga tumandok iraynon bukidnon sang Tuno, Tibiao ang nagabatyag sang kasubo sa pagtaliwan ni Wilmar Marcelino. Ila ginakabig nga dumanan ng iya maayong hinimuan, hindi ginila siya maripatan ang ila baganihan. Ang pansyon nga may disenyo sang series bus among iya manginsalakyan pauli sa mahal nga Ginoo. Naibaluan nga nagpangibabaw sa bus conductor nga Antiqueño ang pag-ulikid sa isig kapareho labaw sa kaugalingon sa tunga sang katalagman nga ila ginasamalang. Ginsalbar sining nagabuso nga manunudlo ka ang bata sa bus nga nahulog sa banglid sang barangay Igbukagay, Hamtik, Antique sa alas 4:30 sang Martes sang hapon, December 5, 2023. Ginkupkupan niya ang mga nakasalbar bisan pa nga sapyak sini nautas ang iyang kabuhi. Ginhalad sining iya kabuhi agud matagan si gayon ang nagabusong nga makasalbar. Ang bata sa sulod sang tiyan nga makakita sang kalibutan nga makapadayon sa iya kabuhi.